Inactivate na ang Department of Energy ang ilang emergency protocol sa sektor sa enerhiya bangod kay Bagyo Tino. Sunod sa Department of Energy, naghanda ang Task Force on Energy Resiliency sang ahensya kag may koordinasyon man sila sa National Interagency Coordinating Cell para bantayan ang epekto sang bagyo kag dasigo ng recovery operations. Pahayag ni Undersecretary Felix William Fuentebella nga ang chair ng Task Force, prioridad nila ang kaluwasan kag ikaayos ang komunidad. Antes rigin pahayag sa opisyal nga may koordinasyon na sila sa mga power generators, transmission provider, distribution utilities, electric cooperatives, kag fuel suppliers agud mangin mahinalungon sa pag-abot sang bagyo kag mapadasig ang pagpabalik sang serbisyo kung maglaslas na. Nagpreposisyon naman ang National Grid Corporation of the Philippines sa ilang mga repair crews kag ginasiguro man ang communication lines. Ginawa na naman sa mga electric cooperatives sa mga kahoy o kung butang nga mahimo magdala sang peligro sa mga linya sang kuryente. Ginausisa man sang DOE ang fuel supply chains nga magaserbi bilang nagapanguna sa paghatag sang access sa emergency services kag mga kritikal nga pasilidad. Ginapahanumduman ang mga residente nga magpreparar sa ila emergency essentials, sigurohon nga fully charged ang cellphone kag hibaloon ang hotline number sang ilang power provider.